Labot hambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. 16 minutos sa nakaligad sa takna nga 5 sa hapon mga kabombo. Welcome sa pagparagad sang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sa Lunes, Hunyo 6 sa 2022. Kagkaroon dito sa aton sarili mga headlines. Presyo sang diesel magasaka sang 6.75 pesos sa mga energy sources. Kag 0.75 centimos. Buwas sa aga magasaka naman sa 2 pesos 70 centimos ang presyo sang gasolina. Manugbaligya sa prutas na nakuhaan sa malapit 7 million pesos na balor sa suspected shabu sa Banago na talana na nga kasuhan. San Carlos City Police Station nagpanginwala nga sa nasambit nga syudad naghalin ang supply sang droga sa Bacolod. Anay drug surrender sa Singkang Airport balik naman sa prisuhan matapos makuhaan sa masobra 700,000 pesos nga balor sa suspected shabu. Bacolod City Administrator kag Secretary to the Mayor sang Albi Administration ginhinghadla na. NBA Final Series na patas na sa 1-1 matapos makabawi ang Golden State Warriors sa Game 2.
Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Lito na kita sa detalye sa atong siring mga balita pod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon, si Espino. Dugang naman nga para sa anon sa mga motorista subong nga semana. Kadungan sa announcement sa mga all companies sa big time nga all price hike was. Kaginina ang ikaduwa nga sunod-sunod nga semana sa pagsaka sa presyo sa diesel kag gasolina. Sa advisory sa Philippine Shell Petroleum Corporation, magasaka sa 2 pesos punto 70 centimos ang presyo sa gasolina kag 6 sa pesos punto 55 centimos ang diesel, 5 pesos kag punto 45 centimos ang kada litro sa kerosene. Ang clean fuel ang magapatuman man sa kangay man nga adjustment sa presyo sa produktong petrolyo magwasang sa kerosene hindi nila produkto. Ang adjustment ang mag-take effect alas 6 buwas aga Hunyo 7 sa tanan nga mga kumpanya sa langis magluwas namang sa clean fuel nga magapatuman sa adjustment alas 8:01 buwas sa aga. Ang iban nga mga kumpanya sa langis nga wala pa naka-anunsar kung pila nga pasaka sa presyo sang ila sini nga produkto halin sang nagsugod ang tuig 2022 pasaka presyo sang gatungkol sa rin walo lang ka semana nga mayara sa rollback subong nga 2022. Santo sa latest data nga available nagikan sa Department of Energy, 23 pesos punto 85 centimos na ang kabugusan nga ginsaka sa gasolina, 30 pesos punto 30 centimos ang diesel, kag 27 pesos punto 65 centimos ang ginsaka sa kada litro sang kerosene. Samtang natala na ang pasakaan sang kaso ang newly identified individual nga naaresto sa ginpatigayon nga bypass operation sa Puro Kawayan, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod kagabi kung sa diin malapit 7 million pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Joven Mogato, pinuno sang City Drug Enforcement Unit, ginatinguan nila sa karon nga mapasaka ang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang subject nga siya Napoleon Bigasa III alias Toto, 30 anyos, residente sa Barangay Fortune Town, Bacolod City, apang nagapuyo sa karon sa Puro Kawayan, Barangay Banago. Suno kay Mugato, ginahulat na lamang nila ang resulta sang validation report nagikan sa crime laboratory sa nakuha nga suspected shabu nagikan kay Bigasa. Una na ginpayag ni Mugato nga si Bigasa ang isa ka newly identified drug personality kag high value individual. Suno sa iya madugay na nila ini nga gina-monitor kag kahapon na tigayon nila ini nga nadakpan kag nakuhaan sang DC sa ka mga heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu kag 5 ka not tied transparent plastic bag nga nagaunod sang suspected shabu. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang may kabugaton nga 1,010 grams kag may estimated market value nga 6,868,000 pesos. Suno kay Mugato, may mga stock sa iya possession si Bigasa kag may mga nagadulong sa iya sang supply nga iya lamang ginamit up. Sa inisyal nga impormasyon sang CDEU sa San Carlos City sila nagakuha sang supply. Sa karon si Bigasa ang nagapabilin sa kustodiya sang mga kapulisan. Sa kustodiya sang Police Station 3 ka ginapreparan naton ang kapasaka nga kaso kontra sa iya violation sang section 5 kag 11 sang RA 5. Muli karon sa hapon ma'am file na natin. Dipindi karon ma'am kung ay ginawalat pa natin subong ang result sang examination ng drugs crime lab. Nabatian si CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato. Nagpanindugan ang Deputy Chief sa San Carlos City Police Station nga hindi sa syudad sa San Carlos naghalin ang supply sa legal nga droga nga na-confiscar nagikan sa mga subject persons sa mga ginapagayon nga bypass operations sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, hindi matuod nga sa syudad sa San Carlos naghalin ang supply sa suspected shabu nga na-confiscar sa mga drug personalities. Suno kay Aurita, santo man sa rakwa nga sang mga police personnel nga impormasyon nagikan sa mga operatiba kag sunuman sa panaysayon sa ilang manaresto nga subject person sa gipinagon nila nga bypass operation ginatudlo nga sa syudad sa Bacolod nagakuha sa supply sa ilegal nga droga. Suno sa Deputy Chief sa San Carlos City Police Station nga ginalantaw sini nga ginapatalang lamang sa mga drug personalities ang mga otoridad kung sa diin ama ini ang nagakuha sa supply sang ilegal nga droga. Ginpagman ni Aurita nga naghagan-hagan man ang illegal activities sa syudad sa San Carlos bangod
Saman sa padayon nila nga pagmonitoring o monitoring sa tanan na ngera sa listahan na nagapadayon man ang ilang pagparigan sa police operations sang mga kapulisan sa syudad sa San Carlos sa nagkalain nga bayan sang syudad sa pagtingwa nga matap na operasyon sa legal nga droga sa syudad sang San Carlos. Personalities nga ara sa aton listahan nga gina-continue Japon nila monitor sa nahambal ko na padayon Japon ang aton nga mga nagakalain-lain nga operation sa nagakalain-lain nga area diri kay gusto gid naton nga as much as possible matapna naton ang mga illegal nga aktibidades nila ilabi na gid ining illegal nga droga. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sang San Carlos City Police Station. Masobra 700,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakumpiskar nagikan sa anay drug surrenderer nga nadakpan naman sa bypass operation sang Bacolod Police Station 8 sa Puro Kahiro, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ginkilala ang suspetsado kay Rafi Cadernias, 37 anyos, kag residente sang Purok Neptune, Barangay Singkang, Bacolod City. Na-recover kay Cardenas ang viente kabulto sang ginasuspetsahan shabu, kag isa ka dako nga transparent sachet sang suspected shabu, isa ka 500 pesos bill, napulo ka mga sachet sang 1,000 peso bill, kag isa ka itom nga coin purse. Ginabanta nga nagabugat sang 105 grams kag maya DDB value nga 714,000 pesos. Suno kay Puerto nakaagi na si Cardenas sang 2020 priso apang nakagwa bangod sa plea bargaining agreement sang Setyembre sang nakaligad nga tuig apang nagbalik sa pagduso sang illegal nga droga. Ginpahayag man ni Puerto nga ang ginakuhaan sang supply sang suspected shabu ang yara sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Pero subject si Rafi Cardenas, taga-proclamation na siya sa Singkang. May kuha natin ang 105 or less na suspected siya bukod ang mga badlorin yung mga 704,000. O ma'am, nakalap na siya, napagawa, i-bargain man siya. At 2021 siya nagkuha, September 20 na siya. Gina-consider siya ng mga ipatinikil-dimpuan. Nabatian si Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Amat-amat na nga ginahangladlan ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ang Team C nga iya nga may kaupod sa pagpungko bilang alkalde sa syudad sang Bacolod sa Hunyo 30 sang Udto. Magapungko bilang Secretary to the Mayor si Attorney Carol Joseph Chu, samtang Bacolod City Administrator naman amo si Attorney Pacifico Buyet Maghari III, isa ka CPA lawyer. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Carol Joseph Chu, ginapuent ini sang Mayo 31 kag siya ang kabahinman sa transition sang Benitez sa administration. Suno sa iya nga nagalaom sila nga ma-turn over sa ila sang nakaligad nga administrasyon ang dapat i-turn over nga dokumento pursuant sa circular sa Department of Interior Local Government kon DILG. Inisal naman nga sa mga gintalana sa June 22, 2022 ay ilang meeting sa karon nga administrasyon Santo Man sa ginset sa DILG apang ginulot nila sa karon kung ano ang maagrihan bago nagaplano sila nga mag-apilar sa mas trimpano pa agod nga hindi ba sila pagkulangon sa tiyempo nga makahanda sa formal nga pagpungko ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez sa Hunyo 30, 2022 sang Udto. As far as the transition team is concerned, we are hoping and expecting na ito na ang mga documents that needs to be turned over to us pursuant sa circular from DIO. Schedule, I think, to June 22. From the DIO, nakulat pa naman. Ito na we are planning to appeal pa kami kung nahimo, pwede man yung earlier sa Si Attorney Carol Joseph Chu, Designate Secretary to the Mayor sang Benitez Administration. Samtang ginpahayag sang isa ka professor kag guidance counselor sa syudad sang Bacolod nga dako ang kahilabdanan sang ginikanan sa mga pamatasan sa mga kabataan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Professor Christopher Frias, hindi lamang sa kabataan ang problema kung mayara inis ang behavioral disorder kundi dako man ang role sa mga ginikanan. Suno kay Frias, ang pamatasan sa mga kabataan ang nagadevelop santo man sa nakita sa mga ini sa ilabalay. Suno diri kaangay lamang sa isa ka grade 7 nga estudyante nga masami lamang nagapanakit kag nagapangguba sang gamit sa eskwelahan.
Ang bata ang ilang diskubrihan nga sa ila balay ang hindi makahulag bangod sa kaistrikto sa mga ginikanan sini. Suno diri dapat ang mga maga-communicate man sa ila kabataan kaga pamatian man ang side sa mga ini. Nagpanugyan man si Fria sa mga ginikanan nga dapat pamatian man ang mga kabataan kag hindi lamang ang ilang mga luyag ang masami nga sundon. Kasubong man nga nagpanawagan man ini sa mga kabataan nga kung mayara sang problema, ipakigbahin ini sa ila mga ginikanan ukon sa ila mga manunudlo nga secondary man sa ila mga ginikanan agod nga sila ang malaygayan. Nagsuggest man ini sa gobyerno nga mag-hire sang madamo nga mental health experts agod nga makabulig sa gobyerno nga mapabilin ang maayo nga mental health sang mga pumuluyo. Ginaguba yung mga blackboard, ginasumbag yung blackboard. Tapos kung mainit siya gatapungol, yung classmate, that was grade 7, I was a guidance counselor sa isa ka school. Alam, pinanapungol yung ano. Then every time ginapatawag sa parents niya, gitawag sa parents, dugay kato naman sa opisina, and then to have this. Now, check out, na found out ko, na ang bata gali sa ilang nga balay, hindi siya kagiho. Meaning, very strict. Nabatian si Professor Christopher Frias, guidance counselor sa syudad sang Bacolod. Nagmando si Health Secretary Francisco Duque III nga ipanagtag na ang preposition supplies kag face mask sa mga residente epektado sa phreatic eruption sang Mount Bulusan sa Sorsogon. Suro kay Duque, prioridad nga tagan sang face mask sa mayara sa evacuation centers. Naghatag man ini sa instruksyon nga ipanagtag N95 mask kag N88 surgical mask agud nga maproteksyonan ang mapulmunyo nagikan sa asphalt kag impact sang abo sa mata. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagluntad ang eruption alas 10:37 sang aga sa Domingo, kaya nagdugay ini sa 16 minutos. Bagod sinigin pa sa kaasang PBOX ng Alert Level 1 sa Mount Bulusan o kon low level unrest nagikan sa Alert Level 0 o kon normal. Suno sa PBOX na report man ang asphalt sa Huban kag kasiguran. Suno kay Doke nakapanagtag naman ang DOH sang hygiene kits, tubig kag water containers. Nag-abisa naman si Doke sa mapumuluyo nga likawan ang pagsuksok sang contact lenses, ipaiway ang pagpagwa o kon pagwa sa balay kag siguraduhon nga may tabon ang mga bintana agod nga ma-filter ang abo kaangay nagid lamang ang basa nga habol. Suno sa Health Secretary ginamonitor man sang mga local frontliners ang sitwasyon sa mga evacuation centers. Kag sa katapusan nga balita, nanuto ang Golden State Warriors nagikan sa Kapaslawan kag siguro nga hindi na ini matabo liwat sa Game 2 sang NBA Finals batok sa Boston Celtics. Ang Warriors ang naghimo sang 23-point lead sa third quarter, courtesy sang half-court buzzer-beating tray ni Jordan Poole, kagin siguro nga mag-flashback sa ila ang Game 1. Samtang sa fourth quarter naman, gindominar sa gihapon sang Golden State Warriors ang hampang batok sa Boston Celtics, kagin tapos ang hampang sa 107-88, agod nga ang NBA Final Series ang mangin 1-1. Nagpakitang gila si Stephen Curry paagi sa pagpasulod sang 29 points sa 5 triples, samtang si Jordan Poole ang naghimo sang 14 points kag 2 ka steals. Ginpakita naman ni Klay Thompson ang abilidad sini kag nakahimo lamang sang 11 points sa 4-9 shooting, apang ginbawi naman ini sang iya teammates kalakip na si Gary Payton Jr. nga nagbalik sa paghampang matapos nga wala ini nakahampang bangod sa injury sini sa siko. Ang second generation defensive specialist ang naghimo sang 7 points, 3 rebounds, 3 assists, kaga A+13 efficiency. Aton bantayan naman ang Game 3 sang NBA Finals sa home court sang Boston Celtics sa TD Garden, Boston, Massachusetts, USA sa Huwebes alas 9 sang aga oras sa Pilipinas. Samtang si Jason Tatum naman ang nakahimo sang 28 points sa first half. Ginpahayag sang sports analyst nga si Anay Bacolod City Mayor Monico Puentevella nga ang insakto nga paglantaw sini nga si Draymond Green ang maghimo sang tika nga maguba ang momentum nanday Jason Tatum, Jaylen Brown kag Al Horford agod nga makaporma kag matambakan ang sang Warriors ang Celtics. Suno kay Puentevella na dalagid ang Celtics sa pagyamuhat ni Green kag ginalantaw man sini nga mabalo si Tatum kag Green bangod ang basketball sa NBA ang palugar man. Sila kalalain sila kay hungod gini ani Green nga mapainit sila mo. Pinagkagat sila kasagi sila. Kinayamuhat sila ni Green, maayos si Green enforcer. O amo ng budlay dati, abot sa Boston, si Williams, mabalos na sa kay Green kay palugar man Nabatian si Anay Bacolod City Mayor Monico Puentevella. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo,
Antes pa man kita magtakop patunay panubulikan aton sa ring abang headlines. Presyo sang diesel magasaka sang 6 pesos punto 55 sentimos buwas sa aga, magasaka naman sa 2 pesos punto 70 sentimos ang presyo sa gasolina. Manog baligya sang prutas nga nakuhaan sa malapit 7 million pesos nga balor sang suspected shabu sa Banago na talana na nga kasuhan. San Carlos City Police Station nagpahinwala nga sa nasambit nga syudad nagahalin ang supply sang droga sa Bacolod. Anay drug surrender sa Singkang Airport balik naman sa prisuhan matapos makuhaan sa masobra 700,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Bacolod City Administrator kag Secretary to the Mayor sang Albi Administration ginhingadla na. NBA Final Series napatas na sa 1-1 matapos makabawi ang Golden State Warriors sa Game 2. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa takna na 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Lunes, Pesa 6 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis nga ginpadala sa mga detag palamati sang Bombo Radio Bacolod, may tigulo, disiplina. Sang una akon panadumduman nga bisan kami naglakat kag nagakagabihan, bisan sino lang ang masugata namon sa dalan, nagatamyaw gid kami sang mayong gabi bisan wala namon nakilalaan. Lain na gid man subong ang mga pamatanon, bisan tigulang daw ila na lang sa gapahon, nadula na ang pagbisa sa ila mga butkon nga ginahimo sang una sa tion sang kasisidmon. Bisan ang ila gani kinanan, matapos mabusog ila ginatindakan, balay ila dayon talikdan nga ang pinggan hindi gani maugasan. Kulang na gid man sila sa karon sa disiplina, nga ginatudluan man sila sa bulutuan sa ila mga maestra, apang kun makagwa na gani sa ila puluyan, nagakadula na ila mga tinunan. Aton panawagan sa aton mga ginikanan, aton gid sila utitiran, sa tanan nga tion aton sila bantayan, kay base aton na lang sa radyo mabatian, ang inyo gali anak amuna ang nabunan. Ang inyong panguna-una ka pananaawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara